Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:10. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Bastante nga pagkaon o supply sang pagkaon may naanggin pa siguro karon sang Malacañang kasunod sang ginapatuman o pagpaidalom sa bilog nga Luzon sa ginatawag nga enhanced quarantine. Amoy na ang ginaistoryahan matapos nga dito sa Luzon sa nasiling kuna ang Malacañang ang nagpaidalom sa enhanced quarantine sining lugar. Hindi lamang sa isa ka porsyon dito sa Luzon. Sang primero, if you can recall, ang Metro Manila lamang ang ginpaidalom sa ginatawag community quarantine sa Malacañang. Pero sang ulitin, nakita sa palasyo do problema gid. No, grabe dito sa Luzon ang sitwasyon mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Nabangod sining ginpatuman nga enhanced quarantine sa bilog nga Luzon, nagtuga ini sang dugang nga problema. Halin sa trafiko, problema sa pagginutok sang dalanon, kag problema sang mga ordinaryo nga pumuruyo bangod sang istrikto nga pagpatuman sa regulasyon sang otoridad. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, diri kita sa Martes naton nga presentation, March 17, 2020. Ikatatlo kita nga Martes sa ikatlong nga bulan with Aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up da karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elri Dotelios. Ako naman Aksyon Tayhopon checking in, nagabi-abi kita sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor na via Facebook Live sa mga nagatutok dira paagi sa aton sa YouTube. No kagaraman nagamonitor paagi sa ilang mga transistor radio. Bangon ang Aksyon Radio Bacolod mabatian hindi lamang sa on-air, kundi available man kita sa online. Aksyon Hotline! Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton istoryahan karon nga aga. Aksyon Hotline! Borderline inspection o checkpoint. Isa ikaduhang adlaw hibaluon tang sitwasyon. Karon nga daw upod sa patrol with Aksyon Alvin Grava. Kumusta honta ang mga linyahanay sa salakyan? Ano kadasig subong may additional bala
nga maginagamit nga equipment sa aton authorities, ang PNP kag ang taga City Health Office, agud mapadasig ang pagtabok sa border sining mga residente nga gusto magsulod sa Bacolod, bangod nga may ara trabaho, may mga reason kung nga ang magkadto diri sila. Aksyon Hotline. Ibaloon ta kung bala may ara sa panibagong mga regulasyon nga ipatuman, no? Natala na ipatuman ng mga otoridad based sa ila eksperyensya kahapon nga daw. Aksyon Hotline. Kag ang update man karon sa aton sining nga magka-aksyon ang isa pagid nga istoryahanta karon nga aga. Implementasyon sang curfew no, sa bilog nga Metro Bacolod nga ginaplano ipatuman sang syudad. Ti kuno kinanglan pa ni ordinansa pamangkotsan o ini matigayon. No, kay may ara gihapon nga mga residente nga daway nag-cooperate. No? Apisar ng kampanya sa gobyerno, stay at home, hindi na maghala kagwa kung wala man lang sang business o kung wala man lang kamuya no, sang obrahon. Ang importante sa gwasang inupuluyan. Aksyon Hotline. Kag sa mga nagapamangkot, parte sa biyahe, sa mga fast craft, kag roll-on-roll of vessel, maki-update makita karon na. Ang siguradong fast craft yaway na ni biyahe, ang rolling cargo sa mga ginaalaw sa mga ruro. Pero kung pasahero ka lang, nga mayara kakatuan sa Iloilo nga hindi man importante, dahil hindi reasonable, di kagig kasulod to. Amo na ang masubo gid nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Diri sa aton sa Negros Occidental, ang San Carlos City, may gipatuman magani sila nga regulasyon. Halimbawa nga ma-insister kagin magwa ka bihalin sa San Carlos, may kadtuan ka, oy nabutang yan na stipulate sa ila sinig gusto ipatuman nga regulasyon, pwede ka makagwa, pero hindi ka na makabalik dali-dali until further notice. Paibaloon ka lang kung saan ka na pwede kabalik to. O, tiyara, sigyan nyo pakatigagid. Aksyon Hotline. Ang bottom line sini is the cooperation of the public. Pero ti ang ginahimo sa gobyerno, proteksyon sa tanan, agod nga hindi na kita mabiktima sang coronavirus disease 2019. Aksyon Hotline. Amayo nga balita kay mayara sa mga pagatuon karon nga ginatinguan nga at least makakapangita sang antidote o kon makapangita sang vaccine nga magkasulbar sining problema no, sa coronavirus. Di baloon ta na. Unahon ta lang si Aksyon Alvin Graba pag-checkar sang sitwasyon no, kinaglibot siya aga pa sa mga borderline o sa mga area nga dito na pahamtang ining checkpoint no, composite team or interagency task force nga nagabantay sa sitwasyon. Aksyon Hotline. Ang linyahanay sa Bago City, would you believe, may nagpaybalo sa akon kay nasiling niya, sir, ang linyahanay sa Bago City, mga almost 3 kilometers ang kalabaon. Si Hado Nilmar, nagalin sa San Enrique alas 3 sa balay. Nag-travel siya mga alas 5 kuno. Halin sa balay niya. Kaluyan, bangod sa sining gipatuman, no, nga mga inspection along the way, nakadangat siya sa station, diri mismo sa studio, manog sign off na. Ay, dasig ba? Aksyon Hotline. Alas 5, mga almost 5 hours, no? Nga delay. Kaya mo ng rason, nga way siya ginabugno, sa iya buluslan. Ang lain siya ni si Ilri naman karon. Ano oras si JM bulusin mo? Alas 5? Alas 3? Galing kay Ari lang di siya sa takuling. Do hindi rason, hindi siya kaabot timprano. Aksyon Hotline. Kag bago ang iya motorsiklo. Aksyon Hotline. Sa aton sining mag-aksyon ang inyong mga eksperyensya, ang inyong sining mga nasaksiyan kahapon, ano ang inyong feeling matapos no, sa ginahimo karon sa gobyerno nga pagpatuman sa ginatawag naton nga community quarantine. Pero antes aton kadtuana, kag hibaloon sa pilag ka mga ahinsya sa gobyerno sa aton sa ni Interagency Task Force, lalo mga bag-o diri nga mga regulation, ibalon ta ring patrol nga nagatutok karon sa sitwasyon sa mga borderline. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Graba this time, diin siya nga lugar. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art ari kita diri sa area sa may east portion sa syudad sa Bacolod.
particular diri sa area sang boundary no o borderline along Murcia kag sa siyudad sa Bacolod or particular lumalapit diri sa area sang Guanzon Aksyon Art and subong sini Ara ka na sa Mansilingan area. yes sir. Okay. Sa diin ang mga pasahero and at the same time ang mga pumuluyo gikan sa banwa sang Murcia, Salvador Benedicto, San Carlos ang diri man nga nagalabay along Murcia Road din diri man ginapatigayon ang checkpoint sa idalom sang mga kapulisan sang Bacolod City Police Office ginakuhaan sang temperatura pagi sa thermal scanner Aksyon Art diin ang DOH iya sang empleyado man sang siyudad sa Bacolod nagapatigayon man subong sa pagkuha man sang thermal o kung sa temperatura sa mga kauturan using the thermal scanner. Okay. Sa nga Facebook Live Action Art hindi lamang ang mga personnel sang DOH only upod na diri ang mga kapulisan Action Art, systematic Action Art atong pamangkot mo karon as compared kagabi. Kunti kagabi pertigitiya ka sako naglapot tugtog sa mga masubra 3 ka kilometro Okay. ang nalabaon sa Hindi kay kahapon pag ginang concern ko mo ni. No, kundi nag-una pa uli ang taga City Health nga mga personnel ang nabilin daw mga pulis na lang Yes. personnel. Yes, Nagauyat sing thermal scanner kag amo ni ginano sa agtang sang mga pasahero sang driver nga nagalabay sa borderline. Yes, Di sir. kon maobserbahan nila nga may ara sang hilanat ang tao o daw sintomas. Si amo to gani ginalibugan sa ulo ko sa report ni Aksyon diyan nga ginamonitor gabi si kung ano na nila karon man kay kung partiya sa health issues kag concern why man sila nalungong pulis nila lang ano nang himuon na karon da. Yes, Aksyon Art kay subong sini sa nakita naton remanderi ang mga personnel man karon sang DOH no. And at the same time Action Art nakita naton medyo systematic jutay. Sa diin ang nakita natin Action Art, wala na ginapapanaog ang mga pasahero. Hindi po ang linyahanay da kung pero compare linyahanay, kahapon Action kundi Art. partito kalaba. Oo. Subong kumusta? Ang subong kung nagadala ka sa motorsiklo, dili Okay. ka sa pinakakilid mismo sang dalan sa may outer lane. Kag ang mga salakyan, jeep, kag bus Action Art, diri man sa medyo sa may pastor lane bala ayon Okay. Action Art, diri na napahamtang. May nagasaka nga mga miyembro sang DOH o personal sang DOH kasaka sa bus. Ang una ginakuhaan diri sang temperatura using the thermal scanner amo ang mga ang konduktor driver Okay. pasaka Action Art. Pero subong Aksyon Alvin magsiling kang mga personnel nga nagahimo sang thermal scanning or thermal scanner testing pila ka bilog ni sila? Subong Action Art sa nakita naton diri 4 ka babae, isa ka pulis o 5 tanan Action Art. 5. So Yes, medyo dasig-dasig compare kahapon. Yes sir. Sino subong ang daw lead agency o sino ang pinakamayor nila da? Ang pinakamayor nila sa nakita naton Action Art si Police Senior Master Sergeant Ramos. Kay kagina nakita naton diri si Sir ang hepe mismo no sang Police Station number 8 si Police Lieutenant Florentino Abalayan nagbalik lang makadali may concern lang sa iya sining opisina sa Police Okay. Station number 7 Aha. pero subong sini Action Art ang mga personnel no pamangkot Okay. sa bala Sige, Be. sitwasyon. Si ma'am, kamusta subong ang sitwasyon? Sige lang nang ipadayon ang imong pag-perform. Kamusta ang sitwasyon subong sa pagkuha sa mga temperatura sa mga motorista? Mas okay na subong, sir. Kaya mas damo kami subong sa thermal scanner. So, ang traffic daw nag-lessen. Oo. Tapos ang kamusta ma'am as compared to kahapon? Kay kahapon it seems nga jutay lang ang thermal scanner nyo. Oo, sir. Kagahapon daw exhausted gid ang amon nga mga nurses. Tungod nga limited ang amon nga scanner and wala kami extra battery kagahapon. Uy. Since ginilay na naman ang concerns namon sa city, and ang Visalegre nag-help man sa extra battery. That's why nga may ari kami diya spare kag sa iban pagid nga mga entrance man. So far ma'am, may nakitaan pa ka mga problema samtang
check up ninyo ang inyong mga motorista? As of now, sir, wala man kami may na-encounter. Gin nga may high fever. Kung may slightly elevated man, ginapa kukuanay namon, then gina-assess, then gina-recheck. If ever man gid, may harap man ta ambulance nga tawgan to refer sa hospital. For by pila ang may pinakamataas nga temperatura sa karon? Sa Subong, sir, may nakuha kami kagiina, 38.1. Then nag-recheck kami, 37.6. Then Okay. ang ika-third namon is amo to ang 36.8 na to. Ah. So why na to nag-cut na po sila. Aksyon Alvin, aside sila nga kundi ilanat ang inalantaw, no? Ano pang mga requirements para makasulod ka di sa Bacolod, ginaglan, ginapangitaan pa ID sa pulis, ano man? Pamangkota ni karon aksyonar. Ma'am, Okay. thank you gid. Ma'am, pangalan sa kanila, ma'am? Eunice, sir. Si Ma'am Eunice sa City. Sa JO, City Health, sir. City Health. Ma'am, aksyonar art, ha? Job order sa City Health to? Yes, aksyonar. Sige, sige. City No, Health. halong sila, halong gid. Oo, kay subong sini mangkuton tabi pila ka mga motorista lang aksyonar si Sir Neil. Nakasuksok ka sang mask mo na? Yes, aksyonar, ha? Hmm. Si Sir Bakay ginakuhaan. Kuhaan naman sa mga reaction, of course. Sige be, sige be. Sir, gamay lang nga reaction, sir. Kay subong ya, gina-check ko sa checkpoint, ginakuhaan di ka mo sa temperature using the thermal scanner. Gamay. Mas mayo man ganina sir para at least ma-check it ang aton sa health naton kung Okay. wala may mag-positive o wala at least safety kita datanan pero Sir, tingko pa ka mo halin. sa Mailom sir, Barangay Mailom. Di mano siya sa Bacolod? Paano ka dis Bacolod, sir? Pangitami isang dialysis center sir para sa utod ko sir. May reason man. May reason din man, no? Action na art. Sir, salamat sir, halong sa pagbiyahe, sir, no? Okay, Action na art, katukita action art sa mga kapulisan. Kaya, ari man diri action art. Ano requirements mo makasulod ka di sa Bacolod? Nagatrabaho ka, that is number one. No? Anong pagid ang pwedeng alaw ka mapasulod? Di kag sino ang hindi nila pagtugutan na magsulod? Yes, action art, no? Pamagkuton tabi si Sir Police Senior Master Sergeant Ramos, no? Okay. Subong kay kagabi pa ay kahapon pa reaction art si Sir Ramos ari dire I think may tulong. Di kompleto ni sila, may mga protective gear ni sila sa suksok da, may mga mask kag tanan. Ga stomach development siya istorbohon tadi bilaan ay. Sir, kumusta may mga protective gear kita? So parang ginatag di sa amon na mo lang gina ng face mask tapos may alcohol man ta. Pero hindi na tama gid ka damo. Hindi maka sustainer hasta hapon ang abon nga face mask. Kasi ang ginabugas ang salakyan nga aso ginapilter yaman. Tapos gatubang ka sa tao. So para sir, ikumpara ang sitwasyon kahapon sa dalagan sang trapiko, it seems nga mga almost 3 kilometers, more than 3 kilometers pang iwan. How about sa karon sir, it seems nga medyo nagnubo siya. Ano ang sistema ang gagawin gamit sa mga kapulisan? Ang kagapon na maguhan ang tao. Tapos, the first time nga nag-amuni, why ta pa makita ang sitwasyon. Sang nakita ta na, sang hapon, din studyuan ta ko nanong nami imuon para smooth ang aton nga operation sa pagkandak ng thermal. So, medyo systematic sa organized na subong, sir. Ginimo ta? Ginorganize na siya, gin-separate ang mga truck, kagang mga motorcycle. Tapos, nagdugang ta, kuan mo, thermal scanner, sa subong 4 nang ginagamit ha. That's why mo na nagdasig ng atong operation. So para sir, wala pa kamo sa may naengkwentro nga mga pasaway, kisa palagyuan rekta ang mga kapulisan sa samtang nagapatigayon sa sining checkpoint? So far, why pa man gid siyang... Hindi na malagyo. Ano malagyo kay imo kadamo sang tao na mabalda kay imo na karon. Sige, aksyon na. Aksyon Alvin ang pamangkot, sino ang hindi nila pagpasudlon? May mga ginapangitaan pa lang mga clearances, mga ID, ano man? Sir, sa pulisiya, sa sininga, may pulisiya ang mga kapulisan, sino ang pwede pasudlon kag sino ang hindi dapat kinanglan pa sa mga dokumento kag mga rasones?
Ang aton nga ginhatag mo lang sa aton di nga instruction, amo man lang ni kailangan maagi sila na sa thermal scanner tapos way pa man ta gid nga guidelines nga ginatag sa aton kung sino ang aton pasudlon kag hindi pasudlon. I see. So meaning, bisan na may kanto, basta makasulod ka sa Bacolod, you are still allowed to enter dira sa borderline o makasulod ka, bangon nga way pa man regulation. Aksyon Alvin? Ay, din siya nakaganto. Aksyon Alas Hotline. 8:29 na Aksyon Radio Philippine Standard Time kay i-check ta karon na with Vice Mayor Elcid Familiaran. Damo nagapalamangkot subong kagabi may pila na ka man naglibot nga nag-check kung kumusta ang plano nga pagpatuman sang ginatawag balang curfew. No kay ang ordinansa ya curfew for minor damo ga pamangkot bala ang curfew para naman sa mga may edad may regulation man nga plano ipatuman ini. Aksyon Alvin. Aksyon art ang sitwasyon diri no nga padayon gyapon nga nagakuha sa mga temperature. Pero action art wala pa sang nagakaigo gid nga instruction nakuha ang mga kapulisan bala sinugid bala ang dapat pasudlon ano ang kinanglan ano ang mga requirements pagit action art no. So amo ning sitwasyon diri sa area sang Mansilingan Bacolod particular diri sa may area sang Murcia Road action na art. So with action nanikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol Report. Aksyon Hotline. Sa tamat kinaksyon Alvin Graba sa patrol, ang sitwasyon subong medyo nagdasig na. No kay kahapon nawadaan battery ang thermal scanner, amo ning rason nga na-delay ang ila ginahimo no nga pagbantay dira no ang pagpatigayon sang pag-check up sa matanan nga mga nagalabay dira sa area sang Mansilingan and other border diri sa palibot sang syudad. Aksyon Hotline. Ti kunara ka sa border area, maglabay ka, expected mo nga daan, no? Nga may arasang pagutok sang trapiko. Amo na nga silingkuhan, basta way ka lang importante, gid, nga transaksyon o kung kalagtuon sa Bacolod, hindi na lang maghalaan ay ka-travel diri. No, amo lang nga akon suggestion sa inyo. Aksyon Hotline. Kay ma-problema ka kung halimbawa abi may hindi giman importante ang imo transaksyon, paiway lang anay. Aksyon Hotline. Kay kadelikado, no kadelikado sa sitwasyon. I mean, ang mga regulation ginapatuman mabudlayan ka lang. No kapin pa kung may edad-edad ka na, please. No, please. Ilikawan na lang anay ang halagid sang pag-travel. Aksyon Hotline. Dugangan tayo ni karon mga ka-aksyon, no, kay ang mayong balita man, no, ang Pacquiao kag Jack Ma Foundation maga-provide sang 50,000 nga testing kits. Agod nga ti batuan ining agod magbulig parte sa ginaaway sang gobyerno karon nga COVID-19 diri sa Pilipinas. Now, i-check ta kay damo sa mga panibag-o, kada adlaw may update no sa kadamoon sang cases. Ang latest nga nakuha ko ito no karon nga aga kung may ara update ini kay may 140 na no ka mga patient total number of patient nga nangin positibo kag daw may ara na gani sang update pag mo dugay-dugay bala kay 142 na subong timakon mo na. Kag may ara na siyang nagkalamatay ang pinaka-latest action doors pinato 12 ang gyapon way na. Hopefully hindi na natani madugangan no. Aksyon Hotline. Pero antes kita magpadayon mga ka-aksyon, Online sa hotline. Online sa hotline. ngagawon talang ni joining us this morning is the Interagency Task Force Head. We have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, how are you? Good morning. Ngayong aga, action art, may aga si Chatting Kapalamatid. Salamat kisa time. No, Vice, number one, nanong experience kapon first day of implementation sang checkpoint sa border. Daw damo ang nakaproblema, especially traffic and other
ginakuha nila, no? Ginapamangkot, kung mga concern bla sa mga nagalabay, kag ano na yung regulation, sir, especially sa mga pagpangita sa mga credentials or IDs, ano ni masugod gid sa mga gusto magsulod din sa Bacolod? Well, kagapon, actually, nagpuan sila nag-dry-run. Nag-dry-run sila ng wala para na-lay down ng mga protocols o guidelines. Okay. Mga kahapon, may mga rekomendasyon ang Interagency Task Force sa kay Mayor Bill. And I don't know kung na permahan na mag-implement kita sa early closure ng kanang negosyo sa siyudad ng Bacolod. Okay. Except sa butika, kag call center facilities. Oo. Ang among rekomendasyon, alas 8 Manila ang tanang negosyo. Okay. And implementar sa curfew alas 10 ang gabi hasta alas 4 sa aga. Okay. Ina sa tanan-tanan, hindi na kayo sa minor. Applicable na siya for everybody. Everybody. From 10 o'clock sa gabi until 4 sa aga. Yes. So, permahan ni Mayor, ang effectivity sila kung saan oya gusto. No? So, kagabi, wala pa tayo curfew. Now, ang hindi sa Bacolod, hindi man kita sulod. Ang taga-Bacolod, if possible, kung wala man lang importante, makantuan, emerhensya, hindi man pagwa sa Bacolod. Ang exempted ng bang atong health providers, mga doctors, nurses, government employees, okay. And ang hindi taga-Bacolod, nga dili obra. So, ini ang mga pasyente nag-tinanuhan, di pa siyang ginadialysis, pwede na sila kapangayo sa exemption, hindi na sila magpila. Kaya ang iyang bulb na rin man lang sa liog, baga, butkon, sopos, makitaan. Ang mga empleados na Grigo Obra, normally, ang kumpanya may uniform na sila mo. Okay. And may company's ID. Yes. Mga ID. Tapos lang na. Hindi naman yung mga empleyado noblas ka din na wala ID, uniform, certificates, ila employer, business permit man, kaya ila pictures. Okay. Kaya kung natin medyo dry run, pwede ang sulahay. Kaya kung lang tawon mo sa Pilipinas, same. Abnormal nga bagay, tungod ara kita sa isa ka abnormal nga sitwasyon. Okay. So, tanang check-up point na panawag na ito niya sa Bacolod, hindi checkpoints. Kaya wala man tabi ginabong ang ginabantayan. So, anong tawag hindi checkpoint kundi? Check-up points. Check-up point. Okay. Point, yes. Kaya check-up na mo. So, may mga experiences na pila ay support bago mo. So, aton mga improvements dira, ang duty sa aton kapulisan da 24/7. Okay. Duwa ka shifts, tag 12 oras. 8 or 11 kay may nag-reinforce ng nurses na ito mo. Split na ito inadira. Why pa na sila ganit mga tents na isiya, lamisa. Split na ito ng incoming and outgoing. Na ito inadira na ma-address ang problema. But subong doon ang namin na may improvements na. And ang aton dira kapulisan kag ang aton nurses dira, sila ning vulnerable sa transmission. Correct. Wala kita action art baklang sang alcohol. Wala man kita baklang sang mask. And ang akong standards ganigin pull out ko na sa mga eskwelahan kay makakaway namang klase, makabulig na da. Pwede na tagduwa, tagtatlo. So, dugay-dugay kami malibot ko kay ilang taon kong aktual na sitwasyon. Kaya kadamo na po sa konsulta, even mga doctors, na useless na ang thermal scanning.
Ibili na lang natin ina sa mga respected na mga negosyante or kumpanya na maglantaw sang temperature sang ilang empleyado kag pakulion kon nagahilanat. Okay. Kaya ang isa ka effective and important na bagay nga wala sa check-up points, ang social distancing. Kaya ginutok sila. So, isa pa na. Oo. So, pulat lang ko subong. Okay. Tatawag ko kay Dr. Grace at kay Dr. Mel. Pag magkapangayo, clearance kay Mayor muna siya ang isa sa mga rekomendasyon naton para madasig dira ang flow sang check-up points naton. But normally, kapila ni kinahadlaw guro ko mapirmahan na ni Mayor ang effective order. Tawhay na da ang check-up points naton kasi ang iban di subong kasabto na di mangumpra. Lapida sa mga mall. Lagaw. So kung ma-implementar na nga hindi tagapakulot, hindi kadto sa aton, matawhay na da ang aton check-up points. Okay, so hopefully, ini man nga adlaw na siya mapirmahan, pero ang parte sa curfew, para at least may advance kita information. Based on your recommendation, ano nagakinanglan pa ni Sir sang ordinansa, mapasal pa rin council, or pagi kay mayor, pwede lang ni siya nga makahimo dira sang isa naman ka executive order? Yes, I think pagi sa isa ka executive order, kaya ala kita sa isa ka normal na sitwasyon. Okay. Ang mga rason nga si President Duterte, nag-issue lang executive order. Kung order kung paagi mo pa sa Congress, ipaagi ta pa di sa bunian, tawag. Madugay na mo process. So, ang rason nga ang mga executives naton, mga mayors naton, itagaan sa gahom na mag-issue man sa mga executive orders para ma-implementar madayon. Okay. So, wala na kinanglan sa ordinansya. May ara ikaw sa isa ka sitwasyon na emerhensya action art. So, anong sundon dire? Sa kabataan, may alas 9 nga curfew for minor nga 9 o'clock, or in general na lang, alas 10 mo umpisa tanan? Anong matabo si ni Vice? Well, ang iyaya sa curfew for minors, siya i-implementar din ang isang kabarangayan siya base sa lagi. Okay. So, ang aton niyang curfew sa vlog ko, temporaryo lang ni siya tungod may emerensya ka. So, amo nang alas 10 sa rekomendasyon nyo? 10 at 4 sa nga. 10 o'clock in the evening, 4 a.m. in the morning. Kagabi, wala pa tayo curfew. Why pa? So, saan mo ni mo bisa posible? Karoon na sa gabi, Vice? Siguro kay Kubasin agahan naman ko sila ni Mayor. Wala ko ga-text ko sa kuwan na makol ko do ay pagasabat. Okay. Wala ko idea kung napirmahan na. Ba't kung napirmahan na ni Mayor, na-post na sa PIO nga kuwan Facebook page. Social media account. Yes. And hopefully, kay para maplastar na yan, magabulig kita inform sa public. Pero, ang mga negosyo, kinanglan alas 8, sirado na dito na luwas sa mga butika. Sa rekomendasyon, action at rekomendasyon, pato naman kay Mayor, yes, sakto enough, but wala pa, kung magkarmahan ni Mayor, kung saan ang gusto yung mangin effective na, then amo na itong subod mo. I see. Sige, nahulat doon tanaya kung maaktuhan na sa Office of the City Mayor, and hopefully, ang mga ginahimo ta makabulig din para sa sitwasyon sang pumuluyo nga mapasiguro nga hindi kita kaangkon diri sa problema against sa COVID-19. Now, sa panic buying, balagag sa kulang sa supply, kay bisan bugas, sumunggan din naguso sa magpangumpra ang public. Vice, anong imo sinima suggest sa ila? Si Councilor Cindy may din pasang ordinansa, tumulo magwa nga. Parte sa hoarding kag panic buying. But, suspend mo ng rules para ma-implementar. May mga protocol man guidelines na kung nang bakal ka alcohol, duwa-duwa na lang. Then ikaw yung gabaligya, i-control mo na hindi pagbubuson or butang kada biso,
nga may ordinansya na. But inalantaw taman na base dalon man na ni Mayor sa iya Alas 8:43. Aksyon Hotline. Daw ngino ginapamatian ini bilang sabat sa mga nagapamangkot kung bala sano magaumpisa ang curfew nga ipatuman sa Bacolod. Number 1, wala pa subong sang nagwa nga executive order o mando gikan sa alkalde. Na? Lakip na sa mga negosyo. Sorry na auto ng aton linya. Yes, actionality mo ina nga pasit madalaman lang ni Mayor sa iya executive order. Mas mayo para ma-implementar ka madasig bala kay para nga ma-kontrolar naton ang panic buying kay tinipan hindi katilaw. Ang hoarding ibang alcohol sa 35 bigya mo yung machine. Kani no tinunto na iya. Mamintaha kay mo iya sa sitwasyon which is not good. Ang aton suliton ko plaksyonar ang aton dira mga frontliners. Okay. Ang ang gobyerno ara kay reklamos lang mo way kamo scanners way kamo bakal. Okay. Ang pundo ta action art ara pero way sa baklan. Tignan ako ganila po na si Japan sa Hong Kong even ang bilog ka kalibutan. Ang testing kit ka sa COVID way gan stock. So may arap sila 0 Western Visayas, 0 COVID positive. Sus. 0 na siya kay way ka testing kit. So din ka makuha ang PPE sinusuksok nila sang aton mga health providers. Action art way naman stock. Sus. Raincoat na lang gani ang ilagin pangayon ginabakal subong. Ay. Di kung magmasakit ng aton nalatnan ng ganing si Senator Subire. May doktor na nalatnan. Di kung maubos ng aton mga doktor at nurses. Masakit latnan. Sino maatipan sa aton? Okay. Amo ina nga very important ang kooperasyon siyang tanan. So kaapil ako siya kapamati. Ang aton dira nurses, police nga dira sa check-up points. Wala nagda-alcohol, wala mask, wala kung may ara ka mo da mga sastre bala, pwede na matahi kita mo, i-double fly mo da, kagi kung may sinoda nga maaluan, kinanlan na da siyang aton kapulisan, ang mask kag ang alcohol, action art, dapat resourceful sa sining nga sitwasyon, ang aton mga daan na bayo, dangang tinatago, kasi baol, base matahi ka na sa manugtahi ka din. Kasi madulit sa aton neighbors, even sa aton neighbors. Kung lang tawon mo sa amon kagapon nga interagency task force ng meeting, nag-apply na kami sa social distancing. Pag siling ka social distancing, ideally, kung dapat 3 meters away. But ito kahapon kami 1 meter lang gani. Kung lang tawon nyo sa Facebook, at sa post, tanan nga doctors na gamas. So sa lain ang magsiling silang hindi ka kinanan mag-mask. Even our doctors nag-mask, ha? Even nga, to sila sa amon to, nag-impon nga, nagkakami tanan, nag-careful man siyang amon. Diho. Okay. So sa aton dali, kung siling dati ay natatila, kung sinod ang mga manggaran, especially sa aton, iba lang ang mga dako, din na kumpanya ng mga tela, kamudira, na cotton or what, why naman ang nabakal, old stock, kung pwede, di masugo nato ng aton sa straight at mga tahi. Kung mabaligyan niyo barato, di namin mana. Pero kung mapanagtag yun para kapulig ka mo, the better. Kaya ang pagpulig mo sa kaingot mo, parehas lang nga nagpulig ka sa lawas mo. Di ba? So ako nang appeal naton action art, kabay nga kwanta man na sige-sige, dala pa na po, di ba si makabati lang ng aton mga kauturan? Kabay pa? Kita kaya kita kuhaan na siyang mask. All over the world, I think daw ng problema sa mask. So, kabay pa nga mayara magmulig na, no, kag maghatag sa inyo sang support. By the way, may nagapamangkot, ining kabay pa malakip man ang sa pag-plaster ba ni Mayor, kuno ang parte sa mga ining naga-deliver blas ang pagkaon nga instead magwa ka magbakal ka sang pagkaon mapadeliver na lang kabay pa kung hindi ma-include ni sila sa kag malakip ni sa regulation nga ma-plaster sa insakto man vice.
Wala nga ito ni mga negosyante nga dulong diri sa utan, isda. Kung may negosyo kami business permit di ba? So wala gina problema. And ini yang gadulong dira ti pangayo kada certificate sa sa kumpanya nga ginadulungan mo kung wala sila gahatag sa imo kung hindi ka empleyado. May mga exemption kita sa sini nga sitwasyon. So, hindi ka dahil maguri kaya ang aton yung livelihood. Importante na, hindi kita gusto nga may mapahaling kita nga empleyado, hindi kita gusto nga may wadaan pangabuhian kahit di masaka. Nakaroon ang kriminalidad kapon good man ang tao dire. Ang national, ang NCR to, Aksyon Art, nagkuhan sila mo. Okay. Nag-upgrade sila from community quarantine, nag-enhance community quarantine. Yes, sir. Ang government nila dito, DSWD, I think daw nagpanagtag na pagkaon, basic needs sa mga specialist pigado. So, ang ato na lang daw direct gawlat kita sa mga guidelines. Okay. Hasta nilang mga SSS, kung anong mga kuan nila, programs nila, mabulig sa aton mga sa sitwasyon nga mo isa tara sa executive order no mayor kita rekomendar namon Action Art. Okay. Nga aton mga senior citizens pala nga wala man lang negosyo, wala naman lang gaobra, stay at home ni sila yan. Okay. Hindi ni sila kagwa na. So ang aton nga barangay malibot sa ilang tayo hindi nakatumang pa downtown, ay DOI, DI, stay at home ka na lang. Kaya muna silang mga vulnerable sa kuan, sa transmission. Okay. So, a little sacrifice guligay. So, ining mga passers na pala, hope na intindihan nyo na. Yes, sir. Sitwasyon subong. And better siguro nga kung makabulig na lang ta. Gani, ini mga food panda ka grab food kabay pa hindi ni sila madalaman nga masiging operation nila para ang tao na lang guro maka-order ni sila. Kamagyan Action Art. Ini mga food panda bla kag grab food ni sir silingko. Okay ho. Why tayo ang sige na sila ya. Hindi na siya mauntat. Ngita lang sa kuana, mga certifications nila or what. Okay. Ang ato lang di ang i-prevent ang paglaptas ng virus. Kaya ang ginimo sa ibang nasyon, amoy na si zero na sila. Better nga sugdan ta ng temprano, kag madula, kag balik ta sa normal nga pagpangabuhi. Correct. No, kag mga tiyanggi ni nga gagmay ni ano ni dala ni sila sir mga kape-kape sa mga tricycle driver ni kag kuan ni dala ni sila mga tulo tiyanggi. Dala ni sila sa kuan, closure sang pag-alasotso. I see. Ang barangays ni ang makuan sila. Mapaulutat manira kay kun hindi ka ta manira karon ara man nagyapon ng tao si mo pagka-curfew alas 10 pinuli ay sila. So kung magambala na sotso sira tatanan. Ate, sige. Vice, madung, ma-update na kami karon sa imo or basi magkapagawa naman si Mayor sang komprehensibo na dira no nga advisory sa mga kung bala na lagdaan na ini ma-update kami karon sa udto. Salamat kid Vice and good morning sa imo. Yes, God bless Action Art aton may wada. Aksyon Hotline. Si Vice Mayor Elcid Familiaran no ang Interagency Task Force Head diri sa Bacolod City. No, grabe damo iya nag partisipar sa aton karon nga aga. May mga suggestion pa gani mo si paring Rodel Roos nga ara damo alcohol pare sa DBI Distilleria di Bago. Ay may ara da. Kunon ta na ayo unta sila kon basi magamit man siyang gobyerno ang papel niya o kung nangyas ni puder agod nga kanang kido sa ilimno ni siya pwede na siya. Aksyon Hotline. Ayos kay Maninoy Roger Montalvo, no? Salamat gid sa pagmonitor sir. Join Duruin. Grabe kadamo sa mga padalasang mensahe ikuno ko lang matamaton ko lang nagportig gid kadamo sang kwanyo sa mga mensahe nyo. Kay John Acosta, good morning. Glenn Talafiero, Doprian Siriaco, Cristi Arivalo, Glenn Talafiero, Percival Villamor,
Morning sa ni Boy Arnaldo Paladar, ni Fair Joy Iscabarte, thank you. J. Lacson, Elda C. Guansi, paring Aladin Salas Lingya, nag-home quarantine kuya. Martin Gonzales, nining Layos Bakong, araman si Ron Bautista. Si paring Chupoy Magbanwa, Justy Lim, Mamasmin, good morning. Ron Bautista, na biyahe from South Korea, at iway na ning budlay na ning mga basta mga halin si Iban pong sudo mo nang lisod gid subong mga biyahe. Aksyon Hotline. Dili kani sa aton damo nagapamangkot di kay ang iba nato sa Palawan di nakapauli di tiamo ginang budlay. Monitor lang ko Boy Jolingo, araman si Heaven Ku Marvin, Paul Robert Palier Soriano, Rosalie Rimasog Milmida, or Ispi Lantapi Garcia, Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Araman si paring Paul Alonsagay. Morning pare, Attorney Dan Pontivilla, Councilor Renato Novero, Lisa Masicampo, Luziel Miel Safrip, Dexter Bihos, Kagawad Red Salgado. Bao, good morning. Discutido Nancy, good morning madam. Iado Johnny o Aninio Bugina. Corazon Villasis Gayo, araman si Jo Marie Stopa Senior, good morning bro. May pagmonitor kay Jovi ito nataton, Alma Ferrer, si Madam Portia Familiaran. Dati ayon ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Aksyon Hotline. Araman si Madam Dali Yasa, Rosan Ilomba, Lisa Masicampo, Karen Tanlangit, Mercedes Lauron Leonor, Rodel Rojo, May Bell, Anali Bautista, Lipong, nabasa ko na galia, Vilma de la Viga, araman si Anali Bautista. Sige, ang iban, karon naman, dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006. Going Dub Award for Best Public Affairs Program for Radio. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks,
the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you,
and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your governor. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise
sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ining nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city. Las 9:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Grabe ang tiyempo. Tado ginahunos lang ho. Anyway, ang update karon ni check ta na lang sa mga kuan bala sa taga Philippine Coast Guard kung ano ang mga na monitor man nila dra kag nano mga problema along the way sang mga pag-istrikto man nila no sa pagbantay sa mga rolling cargos bala no kag sa mga travel nagapaninguha pa mga deliveries ng goods man ang ginakolbaan diri perti ang panic buying no galing ti konpigado kaya paano kung mag panic ka lang hindi ka magkabay ka way ka man money Aksyon Hotline lain no inang tanan niya may mga kulukwarta nagapanic buying nagadinaguso dalos kumprahon ng tanan nga mga baligya sa mga kwandra no sa mga grocery stores mga department stores pero kung kita yung apigado anong imuon tabi mapanik ka way kamang kwarta may konsisindoy ransi kag si kuan ka Wilfredo Munyes kaya kinamo kaya kwarta na pero kung ordinaryo ka lang tao, ni kung din ka karoon makuha isa ng bakal mo, grabing efekto, no? Experience ini nga dapat
Sa tanan nga tiyempo, amo na gani may mga contingency plan, nagligad, akapon may meeting man, pero ma-update lang kita karon sa taga, kuan bala, sa taga regional office, no? Sa Office of the Civil Defense, kapon may regional meeting, sila mo upod sa mga interagency man sa region, nga nagabantay, nga nagabulig, para sa COVID-19 nga mga lihok nga nahimo sa gobyerno. Hotline. Amo ni ang isagid ka dako nga pagpanghangkat kagkabay mga serving nga eye-opener nga sa mga katulad sa nga sitwasyon nga hindi gani masarangan nagaproblema gani ang iban nga madalagko nga nasyon, much more ang aton pungsod nga karon nagaproblema kita tanan, no? At the end of the day, ang ginapangayo sa aton gobyerno is support and cooperation of the public. Aksyon Hotline. Damo gyapon nagayamo sa gobyerno sila do ko overacting do ang ginahimo sa gobyerno do sobra na lockdown na ini do amo na pati why mahimo no? Why kita mahimo? Ang aton lang diri kabay pa insindiyon sa gobyerno nga hindi man mabutang mag-stricto kita regulate kag ining mga mga bintawuso yang mga negosyante naan amo ni sila ang mga tutukan ta may ara ginagyapon utok sa Pinoy nga manegosyo maganan siya bisan nga at the expense ang pangabudlay kag problema sa isig kapariyon niya, no? Aksyon Hotline. Ay do ka malayha kung kaisa hindi na gid mayo kay Madam Marian Villases morning from PNP Wives, no? Mga grupo nila niya. Araman si Norvic Saison Manggubat, araman si Annalie Bautista Fred Kilip. Paray, kumusta ka na? Badugay ng way takapangapi. Meron na Onofre Cloud kag May Mendoza. Thank you gid sa inyo nga pag-monitor. Kag Iris Di Franco. Action Hotline. Lida Bagyos Atanasio, sige good morning po. Monitoring live from La Trinidad, Benguet. Morning, God bless. Halin kay Lady Navarrete, kag Nenen Makabintar, Rose White, morning. Ari sa amon no nag-abot from Canada, pero why siya gin PUM kay sige siya lagaw, iyati. I-report na sa barangay. Action Hotline. Ang ambal, ya ilapta ko diyang virus from La Castellana ni tinunto na, magamura namin na hindi niya pwede i-report nyo na sa barangay nyo na. Action Hotline. Sopladits, vice ang social distancing ya sa jeep kag bus paano? At hindi na ma-observe guro kung sa jeep, no? Maginuto kapin pa mga driver, gusto yan, buta man ang jeep ya. Hindi gitoon patuman ng social distancing, no? Action Hotline. Radney Kiltor, Trabahar, good morning. Watching from Bago, Bantay ta update sa Bacolod. Sige. Rakilin Lungmawag, thank you. Ko Marvin, Emmanuel Senior Lacsonia, good morning. Please ask the concerned agency masaligan blang accurate reading sa ilang thermal scanner. Nanuno sa agtang sa ilang gina-check. Nga tao, pwede tilaw nila anay no sa ila agtang antes sa iban. Sige. Giselle Franco, makutunta na karon mga otoritista. Tamiyaw lang ko si Joe kag Philip Alonsagay sang Tokyo, Japan, and Giela de Catoria sang Macau. Mary Grace, Eugenio Fermin, good morning. Benji Bernardes, morning lang kami di sa vessel in Shomaru. So di si Japan, may mga crew diri subong nga manaog Aksyon Art pero dayon ila flight from Tokyo to Cebu. Pero nag-lockdown ang Bacolod, di paano nagali mapuli ang isa ka crew nga taga Bago at itapos gid, no? Muna ang problema ya. Action Hotline. Good morning Nelda Siguansi, si Tom Jerry. Tom Jerry ha. Jo Marie Formentera. Harapan si May Pajarito Civiliano. Thank you sa mga naga-monitor. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Kasalukon nga bang itabo sa kusina? Crime Against Hygiene! Inspector Bitor!
madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Hotline. Dapat sila nagliya baratiya ang ipreparar mo. Ang isa lang advisory, hindi kayo magpasulod basta hindi nyo kilala no? Hindi kayo magpasulod nga magpulo pakilala nga sila ang nagabulig panglimpyo sa mga balay, masanitize kay gintas kila sa gobyerno, hindi kayo magpati sila ha? Hotline. Na kay base mintuan ka mo. Meron na ono free cloud kay totoo bari cloud mo hidlaw nako, lipat ako sa itsura mo. Monitor man sa live Si Philly Esmeralda sa Hong Kong, monitor man Junaline Sibalia Pineda kag Mary Joy Belnas Hamili kuno kag Amarillado family ginatamewya. Hotline. Why naging kutsempo ang iban nga ma-update sini karon na sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Ako lang ginabilin sa inyo, please, di ka mo magkalipat, Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule, abi pa baskugon tagid ang immune system ta. Kung di ginapaligban subong vitamin C, kadto bala sa mabutika, gakakulang na subong. Ang mga ginabaligya nga mga bulong, ginakulang subong mo. Grabe. Ariya ho, ang kompleto sa vitamins and minerals, nga makatag proteksyon sa lawas nyo, Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule. From vitamin A to zinc, no? Vitamins and minerals, yung kinanglanon sa lawas naton. Hindi ka na magproblema, hindi ka tapik si mo dali-dali ang anuman nga mga balatian, no? Damo pa sang phytochemicals, gani nagabulig bilang immune booster o nagapa-boost ng aton immune system kag resistensya. May rejuvenating effect pa, amo na nga
hubin ka, tulukon. Aksyon Hotline. At butakan pagid kombinasyon sang Dr. Alfred sa pirmang sang pangitaon pa. Tandaan na, Dr. Alfred Spearman Delmar Madera sa technical side, backup si Aksyon, Doril Cabato, kag Aksyon Elry Dotilios. Ako naman Aksyon Art Tayhopon, upod sa patrol kay Aksyon Alvin Graba, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!